patigin mga gaguluwa sa bibig ni Gordon gintalakay sang presidente. Now talakay man sang presidente ang ex-police bala nga si Eduardo Asierto nga utod sa intel report kuno ni nga si Michael Yang gindepensahan ni President Duterte si Yang kag na link inimo sa mga dalagko nga mga supplies kuno sang gobyerno sining ni Presidente Duterte wala na sang kamaturan gindepensahan siya especially ang supply blani sang mga produkto sang China diri sa pungsod Pilipinas. Amo na mga kaaksyon, no? Nagpangayo sa iya kuno bulig sa pungsod China. Hindi kay nangayo kayo inisyaya mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaya naminsunar man to kay nasang presidente sa State of the Nation address yasini mga kaaksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang iya sini nga bata bla si Inday Sara Duterte sining niya hindi man magpapili sa palabuton nga 2022 election si Inday Sara Duterte. Ambot na gidang plastada sini kay hindi man siya kuno magpapili sa pagka-presidente pero diri sa Bacolod mayari na pila ka mga grupo nga nagaduso kag nagapanawagan nga magpapili si Inday Sara Duterte mga kaaksyon. Ay pwede masadya no manti isa ka bulan na lang mo ang nabilin ti isa ka bulan na no man lang naman. Kung sa bagay, kung ikaw magpapili sa palabuton nga 2022 election, tibay October 1 to October 8, file na sang COC, mga kaaksyon, ti dapat subong pa lang, plastado na ini, mga kaaksyon. Halin nga daan sa presidente, down to councilors, mga kaaksyon. Tigin isa man to sa mga nag-report ang Labor Secretary nga si Belio tigin palayag man sang sekretaryo ang naimuan sang Departamento of Labor and Employment. Way gid man mga signifikante nga para sa pumuluyo ang ila to personal nga balbalanay. Balbalon si Senator Gordon, way pa ka balo si Senator Gordon, si Senator Ping Lacson, way pa man ka balo subong. Amuning balantayan mga kaaksyon ay parte ti marusadya nga sitwasyon no ay hindi mo maintindihan. Sige sa atong sini nga mga kaaksyon pag himos-himos na kay matimo-timo na ta dugay-dugay sa aton sini nga palanyagahon. Kamustang mga kaaksyon ta sa palibot sining syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan, steady pulse lang kung wala gid man sang dapat nga kaladtuan. Dalang kamo anay sa inyo tagsa ka mga puluyan kag kun yara kamo sagwa, liog lang social distancing, no? Ti kabudlay kung kaisa mo mag-ipingay kamo. Problemang dako gid mga kaaksyon kon may yara pagtapik sang COVID-19 sa aton sining lawas, no? Steady pulse lang social distancing, naka-face mask kag face shield, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Samtang sa aton sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa Negros Oriental nga nagapakigupod na sa aton sining pangalagad kag sa mga kaaksyon ta nga sa bugos blang nga Region 6, no? Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa Kanginan?
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksunta dira sa area sang probinsya sang Guimaras Blaho, sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Antique, lakip na sa Aklana, kag kalakip man sa iban pang mga kaksunta nga mga kaiping sa aton sining rayon size. Sige, magainop na rin gitaw po na ma-report sa aton sining mga action reporters, mabatian sa diligid lamang madugay sa aton sining pagpangalagad. Plus ang mga balita nasyonal, kalakip man ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa karonte si Mayor Gostilo kag Mayor Mark Goles sang Dakbanwa sang Silay, si Mayor Gostilo sa San Carlos ni kag si Mayor Goles sa Dakbanwa sang Silay, no? Nagpalayag sang suporta sa liwat nga pagtandem ni Gob Lacson kag Vice Gob Ferrer sa 2022 election. Kag aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, liwat nga nagsaka sa sulod sang pila ka adlaw. Ato ni baloona kag iban pang mga balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay, samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center. Iga balita ni Aksyon Dale Salazar mag-file sang COC sa lokal nga posisyon ginatugyan na sang ginatugutan sang tubtob duha ka escort. Ba? Sa lokal sige. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, anay traffic enforcer sang syudad na dakpan mismo sang Deputy COP sang Police Station 2 matapos nga nagpang-hold up. Ay nano. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, masobra 200 ka mga individual na gikan sa nabukid nga bahin sang sila ay ginpaidalom sa debriefing sang Philippine Army. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office o sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, grupo sang Basiwa employees dismayado matapos ginbaton personal ni Engineer Soliba ang ilas ning sulat. Samtang balita naman sa Northern Negroso, sa Sagay kag Cadiz, sa Cadizia, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 19 anyos nga lalaki, nagasakay sa single nga motorsiklo, patay matapos nakabunggo sa nawasak nga tubuho sa tunga sang dalan. Kag sa syudad sang Sagay, hindi man palpirdi, no? Duwa man ang patayo matapos nga nabungguan ang nagbungguan ay blang duwa ka single nga motorsiklo natabo to kahapon. May development kay ang isa sini kundi isa to on the spot, ang isa napatay sa ospital, bali duwa na ang napatay sa sining bungguan ay sa Lakbanwa sang Sagay. Samtang sa balita nasyonal, top-level dialogue sang gobyerno kag health workers ginhingyo ni Senador Joel Villanueva.
Senator Gordon champion sa tokaton suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Bulkan liwat ka nagbugasang aso mga kaaksyon aton hibaloon na karon dugay-dugaya kung may mga latest nga mga information didto sa Taal Volcano. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impontong aton oras, chibog na. Kung may chibugon, pero kung way, karon lang dugay-dugay mga kaksyon. Sige sa mga kaksyon ta, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod kag aton sining program no sa Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig. I-like lang kag i-share kay tirahon tay na dugay-dugay no plus ang ato sining mga mensahe hatagan ta man igtalupangod karon pag may time diri sa aton sining pangalagad sa mga kaaksyon ta sa www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, karon dugay-dugay pabati tabla sa inyong mensahe sang PNP chief naton parte sa sining kamatayon sang isa ka miyembro sang City Drug Enforcement Agency diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. No? Daligid lang kaya rin ang resulta ho sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Martes, August 31, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 23, liwat 7 and 23. Ang balik. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ka mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay mga kaaksyon sa kay Manjo Arnijo, may lang pagpamati Manjo Arnijo, no? Kay Lilia Manseva, kay Jocelyn Gian Resisio, may lang pagpamati kag sa iban pa naton nga mga listeners, no? Kay Peter M. Tim Jr., Rufino Era Gavino, kay sa police station sa Candoniho ga monitor man ang mga police stations or police station sa Banwa sang Candoni, no? Kay Nenslen Hanotado, Eleanor Rigby Agravante, kay Junjun Mayordomo, Valencia Kinet, Richel Bonilla, Rex Abiner, sa kay Ronnie T. Mananghaya, Niepes A. Jasmine, Jonalyn Pasinabo, Marlin Iscopel, kay George Gargasiran, RJ Mera, sa kay Doralex Sedlex, Dondi Incabo, kag Robert Roma. No? Salamat, Gid. Kay Darlene Gourmet Ram, no? Mugi nang imong ngalan. Sige lang, Francine Natalie Bautista, may lang pagpamati, Madam Vergie S. Olpenda, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Rochelle Polenso Susana, Merlin Villaruel Polidario, may lang pagpamati. Rosaline Grati Perwilo, no? Si Ralios Estelioso Grande, Erwin Dicatoria Gonzales, kay Barrio Garay, Melchorita Ferrer, kag Joy M. Sagid. No? Salamat gida. Dave Andales, sara naman, no? Monitor naman si Dave Andales, may lang pagpamati. Then sa kay Jonalyn Pasinabo, Marlene Iscopel, may lang pag-monitor, kagawad Imbong Jucampo, ara naman, no?
And Star Mayo, may lang nga pamati Star Mayo kay Vanessa, no? Dara sa USA. Gian Resisio, Christine Miñez Villalobos, Manjo Arnijo, sa kay Stephen Importante. Mangkot lang ko tani kung paano mag-claim sang premyo ko sa SAP sa Action Radio kay daog ko kahapon. Dogin padala na guro subong seray. Di lang ko ka-share, i-check lang cellphone mo dira kay kung ginpadala subong ma-claim mo na dira, no? Ang price mo. May advice na lang Palawan, no? Kay si Jomar itong tigpadala mo. Basi dugay-dugay siguro, sir. May lang nga pamati kay Rex Abiner manda sa barangay Mambulaco, Silay City. Kay Rex Abiner, no? Okay, sa kay Donald Cabasag. Okay, Robert Roma, si Tombay Londoy. Balibad lang na nga hindi magpapili di si Sara, pero daw maano na gidna. Same lang na mag-amay, hukas ulo. Ayo, gani man. Sige, salamat gid Tombay Londoy. Kay Nobe Magapan sa Barangay DSB, Pandanon. Lisa Monte Castro, may lang pamati. Lorenzo Lorino, may lang pamati. Paring Lorenzo Lorino, no? Dara sa Concepcion, Talisay, Blau. Tamyaw lang Lorino family, especially sa akong nga pinalangga ng asawa, si Yolanda Barcero, no? Lorino, may lang monitor. Kay Niel Brian Balues, may lang pamati, happy birthday sa kumpare ko nga si Michael Ibalya, dara sa Pro 4 Ubay, Barangay Agisan. No? Michelle Solomon Ibyo sa Carolan, may lang pamati, Michelle. Ana Sinoro, Humalumina, sa kay Jinky Dialagdon, may lang pamati day Jinky. No? Romel Di Baidal, sa kay ni Evon, may lang pamati, and watching siya from Hong Kong. Merlin Villaruel Polidario, no? Martin Aliling, Patrick Bidicena, Melchorita Ferrer, Erwin Di Catoriara naman, no? Jocelyn, no? Salamat kita sa inyo sining pagpakigopod. Sige, daligid lang, standby anay mga kakson, wasosanta ng mga balita, tadugay-dugaya, pagkatapos lamang sini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Balita, banak, bulig.
sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12, Jess ang aton oras, 12:10 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang standby sa report na sa aton sining nga mga action reporters. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule, amo ni siyang kampyon nga protection with 1.3 million ORAC units sang antioxidants mga kakson, no? Epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation sa DTX 500 capsule. Ang luwas sa DTX 500 capsule mga kakson, D3 Bio Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 12:11 na nga tunuras, daligid lang kay may mensahe nga ginpalayag ang PNP Chief naton mga kaaksyon, ha? Si PNP Chief Guillermo Elias Sarbla sa angot sa kamatayon sang sining miyembro sang pulis nga ginlutang sang riding in tandem suspect, no? Daligid lang kay i-check tante nagpalayag ni siya subong nga aga sang iya sining pagpakigunong sa kalisod kagintas na ang local police nga mag-investigate bisan pang regional office nga mag-investigar man sa sining pagpatay sa isa ka miyembro sang Bacolod City Anti-Drug Unit mga kaaksyon, ha? Muna mga kaaksyon ang palayag sa aton sining PNP Chief. Yari siya sa pahayag sining aga mga kaaksyon. Inatasan ko na ang Bacolod City Police at ang Western Visayas Police Regional Office natutukan ang kaso na pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno para sa agarang pagkadarakip ng mga salarin. Umaasa ko na agad ay magkakaroon ng linaw ang motibo sa magpaslang at di magtatagal ay matutukoy ang pagkakinanlan ng mga salarin. Nakikiramay ako sa mga anak ng biktima at tinitiyak ko sa kanila na bibigyan ng katarungan ang pagkamatay ni Staff Sergeant Nepomuceno. I also urge witnesses to the crime and persons who may have information to come forward and help our police investigators to bring the perpetrators to justice. Ang mga kaaksyon ng palayag sang PNP Chief subong aga, mga kaaksyon sa kamatayon ni Staff Sergeant Jory Nepomuceno. Ti hatagan gid ni sang italopangod sang City Director sang Bacolod City Police Office kagiban nga mga miyembro sang kapulisan sa Region 6. Amuning mando sang PNP Chief naton mga kaaksyon. Hatagan gid talopangod ang ining kamatayon ni Staff Sergeant Nepomuceno sang City Drug Enforcement
unit sang Bacolod City Police Office. Kauntang detalye man sang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol ini may kang tanan sa grupo sang Basiwa employees nagkuan subong may misa dra sa tubang kaina sang Basiwa dismayado kuno matapos nga wala ginbaton personal ni Engineer Soliba ang ila sining nga sulat. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Aksyon nga Rex, gidismayado ang grupo sang mga empleyado nga ginkaka sa ila trabaho sa Bacolod City Water District matapos wala personal nga ginbaton ni Basiwa Acting General Manager Engineer Michael Soliva. Ang sulat nga ginduhol mismo sang Basiwa Employees Union President nga si Lenny Espina. Sunod kay Attorney Ray Gorgonio, Legal Counsel sang Basiwa Employees, tuyo nila kontane amo ang makaistorya si Soliva apang ginaligar nga gintabog sila pagwa. Dugang pa nasaad sila sulat nga handa na ang mga empleyado sa pagbalik sa trabaho umpisa buwas nga adlaw Setyembre 1 kasunod nga ginpabura na sa Civil Service Commission Regional Office ang ila pangabay nga ibalik sila sa trabaho o kung ibalik sa trabaho ang 59 ka mga empleyado. Sunod kay Gorgonio, posible nga na una-una na ni Soliva nga sala ang nahimo sini, rason nga nahadlok mag-atubang sa mga tagreklamo. Palayag ni Gorgonio, luyag lang nila makabalik sang matauhay ang mga empleyado apang nagpamalibad nga makig-istorya sa ila ini nga si Soliva. Pamatiyan naton si Attorney Ray Gorgonio. Our dismay kay ang mismo nga manager who is a public officer parang takot siya sa mga tao. Ayaw niyang makipag-usap. Parang nagtatago, no? Alam niya siguro mali yung nangyari and he is afraid. So we are expecting him to be a public officer, harapin niya yung mga tao and function as a manager, no? Hindi yung parang pinagtataguan tapos tinataboy kaming palabas. Orderan niya yung mga security guard na palabasin kami doon sa on many reasons, no? Isa na dyan yung walang ID, no entry. Siyempre, pero ang objective naman is kapain na to sa direkta sang pagpahayag man ni Atty. Gorgorio ti mabalaan ni na buwas nga adlaw kay actually sa pag-interview taman nagligad kay Attorney Lorendo Dilag sang Basiwa naman iya ti 15 days pa nang ginahatag action direct sa ila tugtog nga aktuhan ang desisyon sa CSC pero ti may mga pagtalakayan pa to sila nga himuon upod man sang board kung ano ang ila sining himuon nga masunod nga tikam kay initially posible man nga action rex. Ti anong palayag sang ni Engineer Soliba ni anong sabat niya sa sa mga hingyo sang mga empleyado? Actually, action rex nakigangot kita tani kay Engineer Soliva galing ni hambal siya nga mapagwa lang sila sa statement kay mabiting pa ang board. Amo tong hambal niya kay na kay ti kumbaga bala action rex ipasunod man nila base man sa layi abi nga ginakapyutan Manila kasi do August 26 or 27 ni nagwa ang desisyon sang Civil Service nga Region 6. Tiway pasle kabaton yaw? Nakabato naman action rex pero tagaan pa na sila 15 days from receipt. Tiyan mo man yung hulaton sang katapos ang media? Action rex? Amo man hulaton sang katapos ang media? Amo man action rex ang ulaton kay ti kanami man sang radar nila yan, no? Lo kanami pang lapdusan sang tubo sang tubig nila da para magkaladudla sila. O sila sang masay dire sa hingyo sang mga empleyado, de wala sila gin pabutsyag dra. Wala yun sila kasabat kay action rex. Na anong klase ka basiwa naman. Basiwa lang kung prime motor, duwan ni sila gyapon.
Actually, Action Rex, ang mga basiwa employees na yamuti ang gina-recognize isang union, basiwa gid sila ya under dia. Pagkitiduwa na da mo, ang branch manager gid sa Prime Water, si Ma'am Lily Donasco, kag ang isa niyang sa basiwa mismo, nga assistant general, acting general manager, amo ning si Engineer Soliva. Bali duwa silang gamanage galida sang basiwa kag prime water na da. Oo, yes, Action Rex. Pero tiyang Away na lang lagi isaw. Wala pa Action Rex sa ila. No? Kay Amo ning problema kay hindi ta mahibaluan ang sabat nila sini isang basiwa kung anong sabat nila sa hinyo ni sa mga dating trabahante nila ho kay gapabungo lang sila iya. Ang sabat nila kay Action Rex sa mga katapos ang media, within today kuno mapagwa sila sa ang general statement, sa ila statement, kung anong sabat, kung anong mga desisyon nila sa hinyo sang mga employees nga nagapangabay i-reinstate kay buwas na tumo ang ilang ginhambal tani nga mabalik sila trabaho buwas September 1. Mabalik ang 59 ang ginpang dismiss nila. Yung pangkakas, Action Rex. Amo nang mando sang ilang order? Sila mismo sa union, kaya actually, Action Rex, ang sa order to, amo na ang immediate reinstatement. Pero ang union, kagina, naghatag sila sang sulat niya September 1. Maligwak niya adlaw. Sila maumpisa tani sa pagtrabaho. Galing kaya wala sila ginatubang ni Engineer Soliva kaina, wala pa sang sabat niya nahatag sa ila. Nagahulap pa sila Action Rex. I don't know kung mahingagaw subong nga adlaw, kung anong desisyon buwas nga adlaw. Kung pasugkan sila or hindi pa? Yes, correct, Action Rex. Final and executory na ning mando aw? Hindi pa, Action Rex. That's why nga lang ba si Attorney Dilag na may possibility na ma-desisyonan sang board na ma-appeal sila sa PNP National. Sila ba labang appeal gid na sila iya? Yes, kay may tagsaman sila Action Rex ka mga basehan, nga layi, mga kausada nila Action Rex na ginapatihan. Mati, right man na nila, pero tiyan mo lang ng... Dali lang kinautod siyang kautod ang linya ni Action Eden Abuso. Doga abuso sa subong sang linya ya. Balikan ta si Action Eden Abuso sa nautod nga report parte sa sining kinagual dira sa Basiwa ho. Action Eden? Action Eden? Yes, Action Rex. Amo to kay ina, nagpatigayon sila sang Thanksgiving Mass sa tubang mismo sang Basiwa. Sa ginhalad ni Father Chris Gonzalez ang misa man. Upod man tong pila ka mga progressive groups, Action Rex. Ara man ato dito ang Amlig Tubig. Ara man dito si Councilor Gamboa kay Action Rex sa ginpatigan nga misa kag paghatag ni sang sulat ni Ma'am Lenny Espina sa Basiwa nga tagdumalahan Action Rex. So lapan na ni Boss Action Rex kung ano gid man or within today basi may sabat naman ang taga Basiwa. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa patolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:22 ang aton oras sa mga ka-aksyon ta Santon Plus. Santon Plus Soap ang kinanglan naton. Pagkatapos ang balita sa patrol, kantuantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, mag-file sang COC. Atensyon sa mag-file sang inyo Certificate of Candidacy sa lokal nga posisyon ginatugutan sang
tub-tub duha ka escort, no? Wala na sang 5, wala na 3, kundi duha lang ka escort. Ang iban siguro sagwa na lang hibaloon tabing report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Action Dale. Action Rex na bata na sa Bacolod ang resolution ng COMELEC and Bank ang utili sa filing ng Certificate of Candidacy ang mga mechanics sa guidelines Action Rex para sa nagailapit na filing ng COC. Kaya siya ang gintala na from October 1 to October 8, 2021 Action Rex included diri ang weekend kag holiday na Action Rex kung mayara gidman na. So according to the Elections Officer Attorney Katina Tino Kanya, nga based sa resolution sa COMELEC and Bank for local position action rex like Governor Abe, mga mayor, vice mayor, councilor, ang mag-file sa certificate of candidacy, allowed sila nga mayroon sa upod or tubtoba, duha ka escort action rex kung maglapaw tingin na pwede. Ang ginalamin din nga pwede nga mag-escort, mag-upod sa office or building grabe sa COMELEC Bacolod para sa filing ang COC Action Rex. From 8 a.m. to 5 p.m. ginaalaw ang pag-file ng COC Action Rex. Hindi pwede ang online or through email na filing Action Rex. Ang mga sa mga pagklaro ni Attorney Kanya based man sa ginawaran nila nga resolution sa COMELEC and Banka. According sa election officer, in katulad man nga hindi available or physically makasubmit ng COC ang posible kandidato Action Rex, pwede maghatag lang sa authorization letter nga on behalf ng sininga persona, siya ang mag-file ng COC Action Rex. Allowed ina siya under sang ruling ng COMELEC and Bank Action Rex. For example, kung ikaw hindi ka kadto sa COMELEC, pwede ka lang kasugo with the sulat na sa authority. Yes. May adala sang authorization letter na notaryuhan nga hindi ka maka-file sang COC kung may ibang dirang appointment, abogado, mga Action Rex pwede na or ibang dirang persona nga mandatar diri nga tigdawas. Kung sa bagay daw reminders man lang isang COMELEC tungod nga may pandemic pagita sining COVID-19 para likaw man amo lang nagyapon daw na practice na naman na before Action Dale mo. Yes, unlike sa Action Rex, yung mga supporter bilang pwede kaya makasunod. Amo lang nang limitado lang. Why na daya ginapanugutan? Yes, hindi na siya allowed Action Rex. So galing depende kay bilang may mga supporters naman na magapadulong man sa may Action Rex para ipakita ang suporta. Yung tili nga mga ginasuportahan ng kandidato Action Rex. No? So, October 1 to October 8, included rin holiday, pwede yung ng COC. And then October 29, muna siya ang posting sa ngalan, tentative list sa mga kandidato Action Rex. Saan ito gani? October 29. October 29 ng mga listing sa mga candidates na? Yes. Sa mga nag-file sa COMELEC na ipang post? Sa COMELEC, sa website, sa COMELEC. Sa website nila, Ramanggali? For example, Dale Salazar for Councilor, aranada? Yan, ma-appear din Action Rex, no? Kaya diraan na may baluan kung bala insakto ang spelling mo, nga muna siyang mag-appear sa official ballot sa 2022 election. Kung may mga salati, pwede ka na ma-ano Action Rex, ma-iriyahan nga ma-improve or ma-update, no? Ang document Action Rex. So, ako yung karoon, ang ginapreparahan sa COMELEC Bacolod on September 30, mag-end naman ang voters registration, and then the next day, muna start ang filing sa COC Action Rex. Kaya subong ang ating COMELEC Bacolod subong sa University of St. LaSalle, nagpapadayong subong ang special registration. Ang registration sa COMELEC sa LaSalle, tanan na nga edad? Exclusive Action Rex for students lang din. Student ang mga may hindi student wala? Wala. Ginatagan nila priority Action Rex kaya may aligid isang approval na mag-conduct ng special registration para sa mga estudyante sa University of St. LaSalle. Ang requirement nila sa COMELEC is dapat at least 200 ka mga applicants ang sining ma-register sa pagpatigayon sining special or exclusive registration
para ginamang sa mga estudyante sa University of St. Lasal. Buwas nga lang, balik naman ang Pero luwas ang Lasal subong for student lang ang registration sa main office dira. Ya may registrasyon? Wala action Rex. Bali isa din lamang ang registration ko buong diragi sa Buwas ko sila magabalik sa Comelec Bacolod. Ano to nga pizza? September 1. September 1 kag 2? Balik sila balik sa sila office. September 1, balik office. Yes, dahil sa may kilid na ang based on Action Rex kag wala no dira na ma-start implementation ang extended hours na parehistro sa kutob na may raman nila sa mga changes sa mga documents, transfer or new registrant action Rex. Aring tinugwa ni Election Officer Attorney Katina Trino Kanya. Malimot kita sa number of persons na makakasok. Nililitan yung mga supporters sa nga doon yung mga mag-file sa certificate of candidacy makaupot at makasulod no, sa printer sa nga doon na opisina. Kaya ang ating mga kandidato malimit lang sa dumaan lang sa supporters or sila nga maupod sa iya para mag-file sa iya ang certificate. Physically, dapat ang kandidato gini mag-file sa OC or pwede siya on behalf? Mayroon, ito sa kung personal, mag-file ang ating mga kandidato sa ilang COC. Kung hindi sila personally, hindi sila nakafile. For whatever reason, sabi sila makahatag sa authorization sa format na sa aton na naka-attach sa aton sa resolution. No? Authorizing certain person to file on behalf sa iya sa ilang COC. Action Rex na batihan ng tinog ni Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya. Balita di sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, lugar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang kay ari na nga to sining winner ho sang SAP anniversary sa ERB. Standby lang aksyon na Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo. Mahatag tanay 500 pesos sa aton sining tagdaog sa sining udto bilang last day gali subong August 31, last day sang SAP anniversary sa ERB. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos. Sige, di na itong akon nga ngalan to. Natawga na. Sige, daligid lang mga kaksyon kay ginadial na ni Aksyon Nelmar ang numero sang winner ta sa SAP anniversary sang ERB, no? May sunog nga nagaluntad sa San Carlos. Sining mga tinion, no? Butkon kamusta to? Ihibaloon ta lang na karon dugay-dugay. Ang balita dito sa San Carlos City, may isa ka kalayo nga nagtuhaw sa isa ka puloy-an mga kakson. Sige. Way sa tao? Sige. Kuha lang ta isa. Hindi sila guro kauyon sang 500, no? Ratsadaha lang to. Oy sa mga kakson ta, hindi sa mga driver pagkatapos ang SAP anniversary sa ERB kay last ini subong adlaw sa wala na bunutan hindi magkabalaka bangod nga magabalik ang sulit ang papremyo o konsap sa Aksyon Radyo Bacolod. Ariyo, pasada papremyo panalo 2021 naman, no?
amuning balantayan. Pero sa mga taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike drivers naman ini, mga kakson. Samtang agabiyahe sang di pasahero nga salakyan, pwede ka na magdaog sang 500 pesos, mga kakson. No? Ang mechanics ni, simple man lang paano magdaog, magpamati lang sa mga programa sa Aksyon no Radyo Bacolod, base ikaw na ang maswerte nga mabunutan sang tagdaog sang 500 pesos, mga kakson. No? Sa kada adlaw, duha ka mga tagdaog ang i-draw sang Aksyon Radio, bali 1,000 ni mga kakson. Ang draw patigoy yun nun, sumugod las 6 sang gabi, tubtob las 11 sang gabi, no? Lunes, tubtob, Sabado. Sino ang makaintra? Tanan nga mga drivers sang di pasahe nga salakyan, jeepney, taxi, motorsiklo, kag e-bike nga nagaedad 18 pasaka, mga kakson. Nagabiyahe sang di pasahe nga salakyan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Example, qualified ang mga nagabiyahe sang jeep nga Bata, Libertad, etc. No? May mga ruta diri sa syudad sang Bacolod. Lakip man ang mga drivers nga nagabiyahe sang Don Salvador, Benedicto, Bacolod. Qualified ka kung ang point of destination mo, syudad sang Bacolod. Bisan din pa, basta importante nga ang point of destination mo, syudad sang Bacolod. Kag, importante, hulog ang entry form sa Dropbox sang Aksyon no Radyo Bacolod o kung pwede nga iduhol mo lang sa guard dire on duty. No? Kadto ka di sa Aksyon Radio, tapos ang guard paduhulon mo, kag ipahulog sa box or sa Dropbox. No? Kung wala ka nalabayan sang research team, mahimo ka man nga magkakuha sang entry form diri sa istasyon sang Aksyon no Radyo Bacolod. No? Kung di gani magka-request ka sa mga Aksyon no Radyo Bacolod personnel. Pwede? Kadto na diya para siguradong sigurado paano makuhang papremyo, mahimo mag-claim ang papremyo sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung ikaw magabutan, kung ikaw ang winner, pwede mo makadto di. Ang tagdaog hatagan lamang sang 18 oras, sumugod sang una nga nawlawagan ang pangalan agud nga makuha ang premyo. San o magasugod ang promo, magasugod din sa pagbaton sang interest ninyong Aksyon Radyo Bacolod August 25 pa. Sige-sige pa, mga kakson. Samtang magasugod naman ang paglawag sang tagdaog sa Setyembre 1 tubtob Setyembre 30. Isa ka bulan actually sa bulan sang September, duha ka mga tagdaog ang pagalawagon sa kada adlaw, mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, ari nagling winner taho. Masap ni Bersaritanay sa ERB. Hello, mayong udto. Hello? O mayong udto, sir. Sino nga lang talihog? Chofilo Espanyola. Espanyola, ne? Oo, sir. Pila edad mo? 34. 34. May asawa, may kabataan? Wala, upod ko lang si mama ko. Si mamang mo lang upod mo. Oo. Okay. Chofilo Espanyola. Taga din ka gani? Tagda Hinigaran. Tagda Hinigaran. Taga-tagda Hinigaran si Chofilo Espanyola. Sir, may kaga monitor, sir. Perbi ka ga monitor? Oo. Abi tilawan ta. Anong ginapamatian mo nga programa, be? Subong? Banat, tawag to. Banat? Ang kumplito, gina, hindi kayo magbanat lang ta sa udto. Ang kumplito? Bolik, tawag to. Ha? Bolik, tawag to. Na Rex Santon. Bulig sa udto. Kulang pagid. Okay, B. Tatlo ka B mo? Ano na itong ginambal mo? Sir, basta permigi ko gapamati. Permigi ka gapamati, kagaway ka gabati sang intro ta? Balita, banat, bulig. Balita, banat, bulig. Kulang tong isa ka B ni mo. Ginkulangan mo pa. Kulang pa gid. Ang apelyido ko, ginkulangan mo man G. Ay, oo. Ginkulangan mo man G. Ginimo mo ya pansit kanto na karon gwa sina. Nga magkalawag sila. Kulang G ang apelyido ko. Yang
kantong ina, hindi kanton. Kay kung kanton na kalan, una yan ni... ni Axonel Margoro, but hindi man na yan ni Axonel Mar kalanon. Rex Kantong, sige Chopilo, salamat gid. Congratulations, iho. Congratulations. Ay, salamat, sir. 500 pesos, ulat to na tumlang day, either buwas guro, mapadala na daw, or depende para sa teksang pera padala bla si mo da confirmation para mapadalaan ka na da sang 500 pesos, no? Ulat ko lang mo lang. Okay ka na, Chopilo? Okay, sir, nalay, pwede na daw, waganto. Nan, ikaw giding ginbunot ko diho. Ti anong mapalimton mo? Madam, maging salamat. Amo lang na? Huwag ka na tamyawon? Wala na, sir. Ginatamya ko lang si Nanay, sir, ni Rosalina. Nanay mo, Rosalina, Espanyola, no? Duwan na lang kamo da? Tatlo na kami sa Nablo. Sige. Okay. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Congratulations, ha? Thank you, Gid. Sige, sir. Sabak sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayat nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sabak sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 ng atong oras. Kadlaw man si Sir George Gargasirano. Niya, namit na Aksyon Rex. Gani sige, si Aksyon na Brian, more than i-check tanay, kay may sunog actually dito nga nagluntad sa syudad sa San Carlos. Kamustahon tang area, sining mga tinion, no? Si Aksyon na Brian, more than ara na sa spiya kalinya, kay tirahon ta na, subong siniti gapatigayon sang operations ang Bureau of Fire Protection, mga kaaksyon, sang sining sunog sa San Carlos, din sa area sang San Carlos man. Nay sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, pasudlon tanan ng balita sa NOCPO angot sa sining flash report gikan sa San Carlos City. We have Aksyon na Brian Morden, mga kaaksyon, ang imo sining linya do hindi man makakontak na dira. Dali lang Aksyon na Brian kay ang imo sining linyara na. Sige Aksyon Brian. Action Rex ongoing sinimatunan ang sunog na nagalimpa dito sa siyudad San Carlos. Particularmente na Action Rex dira sa may Parola, Barangay 6 ini sa nasambit nga siyudad Action Rex. Ulunhan lang ni sa proper sang San Carlos. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Ruby Urita, ang Deputy Police nga subong aragid sa area nagaman subong sa pagbulig man sa pag-manage sa pagpatay sining pakalayo nga ini residential Action Rex. Residential kay kita ko di sa isa ko ka friend bla sa Facebook ko kay Harley Hers ginadaho-daho sa mga taong tubig ni Blas Balde Action Bryce. Sagwa sila sa karsada. Pasunod pa ni sa barangay, barangay size? Barangay size, initially Action Rex, kayong lugar na medyo slum area man mo. Damo-damo man talay. So, subong, ang mga bombero, ito naka-plastar na sila. Pero di sa rano kadasay sa bombero, mas dami pagid siyang kaon. Sa may reclamation na dampe? Ano na dapat? Hindi man Action Rex sa may reclamation area, diri malan sa gwa nga porsyon, pero tinamo, ginaya pamalay Action Rex. Ang ina nga lugar. So, si Madam Orita, dito mangkot natin kung pila adi ka pulayan, sunod sa iya, hindi tagin mapalayag si Rimatinian kay ongoing pa ang pag-away sang bumbero sa sining na kalayo. Naglabay naman isang bumbero, nagkuha guro to tubig, nagaling sa area. Posible Action Rex kay
ang San Carlos sa bombero nila, hindi ba na muna kadamo mo? Oo, ang ilang sining bombero. Ari ang confirmation ni Madam Orita angot sining sunog action Rex. Sa part sa Parola, sa bayan sa Borgo Street, no? Dito sa Carlos. So, usually pa ang ilang pagpatay sa kalayo. Medyo nakaganaga naman, pero wala pa din natin, hindi pa din natin paano nga na control. Hindi na typical na consider. Initially, ang mga dito rin mga fire station, nag-starting naman na rin para mag-tuloy. Sa ulo sa leksyon, no? Ay, yes, sir. Ang presidential. Kung nakarat ko pa sa sir, action drive, sa likod sa Coast Guard, kailangan ito masipili. Okay, oo. Action Rex ang portion lang sa palad ni Orita. Sa may likod gali isang Coast Guard. Coast Guard Action Rex. Okay. Sa likod ang Coast Guard nila da, medyo mayat-ayad ang mga puloy-an dira, no? Sa nasabit kanila. Tupad na siya sa mga barangay 5, size na nga permig na sudlan sa mga bypass operation Action Rex. Amo ng mga lugar, di ba? No? Isa pa Action Rex ka plus report man dito gapon sa syudad sa San Carlos. Isa ka tao, isa ka driver sa tricycle, do not Action Rex matapos na matumbahan sang tanker truck na may kargang liquid fertilizer Action Rex. Sinugod lang mga 2 hours pa lang ang nakaligad. Sunod diri kay Madam Orita, kaya ining tricycle driver, may pasahero nga isa, magapadulong ko tani sa barangay 1. And sa anak na siya magliko, nakibot magid lamang ini siya. Karga ini siya, isa man ka pasahero ang lalaki, matulog na tani ni sila diri sa barangay 1. Ngay ang hero sa barangay 1. Well then, ini naman ang truck, may karga liquid fertilizer, halin siya sa bioenergy, sa ethanol, going to city proper. Mas bila sa area sa along DC Cross, sa barangay 1 man, na-loose brake ni siya, wala na siya preno. So instead niya katipon niya patuo ang ilawan manibela, nakakita siya sa bakante ng lote diri sa tabok sa wala niya bahil. So kinkapit niya wala ang ilawan truck, but wala niya natansya nga may tricycle. So naigo din niya ining tricycle nga naging resulta nga nadulot ining driver sa tricycle, no? Action Rex, sa muna ang initial nga palayag ni Madam Orita, ginakuha pa niya kompleto nga ngalan siring duha ka mga biktima sa City Material kay sunod-sunod nga nagko nga balita dito nagluntad sa iya sining area of responsibility. Balita gikan sa NOCTO plus report gikan sa San Carlos. Action Brian mo din nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Pakarunan tayo na ang progress report sa Bureau of Fire Protection gikan sa siyudad sa San Carlos angot sa sining sunog nagtuhaw. Aksyon na Marlon, daligi lang aksyon din Abuso, kag aksyon Roger Gotib, no? Karunan talang ng balita niyo, ito walang alanggid ko sa tiyempo, ho? Direk kita anay sa mga kaaksyon ta, may tisi, kulang balang imo sa alawas ang
na sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12.52 ang aton oras, naligid lang sa dugang pang mga reports, matagtanay pilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa... Ayos, sige nagjutay na lang din akong galantaw sa live. Guro nagplanyaga na sila o kung nakatapos na sila, no? Kaya natamyaw na sila. Wala na sila magbalalik. Bala nila nag-reflect na di. Sige lang Tidito Quero, Senior. Dara sa Barangay Saga sa Bago City. Salamat gid sir. Tidito Quero, Senior. Ginbayaan niyo ko ha. Umalis na walang paalam ang iban ha. Sige lang. Franklin Tilihio, may lang pagpamati. Franklin, sa kay Idi Laos, may lang pagpamati. Sa kay Rona Rihida Traba, pa siya. Sige Rona, thank you Gidron. Rona Rihida Traba, no? Kagkay Tatay Tidi da, may lang pagpamati. Sa kay burnout ko no? Mr. Milili Oligo, ga-monitor si Mr. Milili Oligo, no? Okay. Rodora Syoko, may lang pagpamati kay Rodora Syoko, no? Greet lang si Daishon Pontes sa Hong Kong. Thank you so much, Gid, no? Arlene Cabrillos, may lang pagpamati sa Siendaguba, Procdolunan, Central Maao, no? Ay Arlene Cabrillos. Nona Agrabante, may lang pagpamati noon. Nona Agrabante. Sa kay Carelia Claur, may lang pagpamati. Carelia Claur. Carelia gid man eh. Carelia. Correct ni sa madam. Pag spelling, Carelia Claur, no? Sige thank you gid And sa kay Noel Sambales, may lang pagpamati kag happy birthday lang sa Purok, president nila sa Purok Paho. Sino ni Noel Sambales ang Purok president ninyo? Sige, Noisky Gallego di Delies, may lang pagpamati Noisky. Madam Verinia San Antonio Penda, ga-monitor sa gyapon sa Celine Homes. Thank you so much, Gid. And Noel Amar, may lang pagpamati. Pa-message man di si Viola kag si John Iraso. Dira sa Panukoy ba? Kung ga-monitor da sila. Message lang sila. Hindi lang sali katamyaw, Mr. Noel Amar. Pag-participate man pag may time, no? At Tia Kim Eriman, may lang pag-monitor, no? Pati si Bowie Julinggo kag Rayboy Alunan kag si Taboy Derla ginatamyaw ni Noel Amar. Ano sila pamati lang? Ayo. Sige, daligid lang kay mangita pag ita dia. Juliet Cabrestante, natamyaw ni gina. Ayos Sige Dere sa Idalom, kay thank you Gid. Kay Dugay na Utangko, no? May lang pamati, bilin lang kuno si MC J Wong, no? Thank you MC Mac G Wong. Thank you so much. Kag kay Dugay na Utangko. Ara lang sila. Thank you Gid. Salamat Gid kagay Madam Rona Rihida Traba. Ara pa sila. Sige Mabalaan mga nagbuhin di kay 60 kay na subong ba kagamay lang, no? Sige lang okay lang na. Ari pa ko sir. Si Madam Gian Resisio kag si Madam Elizabeth Malak kagamala. Ara pa man Sige Thank you Gid sa inyo. Thank you Gid Ayos, mahatag tanay commercials. Balik lang kita dugay-dugay.
wa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo
Lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang piligan padayon aksyon radyo Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita kadayon na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:08 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia mapakapitolyo probinsyal kita ini may kang tanan sa duha ka mga alkalde Mayor Goles kag Mayor Gustilo sang dakbanwa sang San Carlos kag silay nagpalayag sang suporta liwat nga pag tandem ni Gob Lacson kag Vice Gob Ferrer sa 2022 eleksyon, no? Aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental liwat ka nagsaka sa sulod sang pila ka adlaw. Yaring kauntan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Aksyon Rex, matamat nga nagadamo ang mga local chief executives dari sa Negros Occidental ang nagapalayag sa ila sa ring lubos nga pagsuporta liwat nga pa-re-elect o kung pag-tandem nanday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer para sa 2022 nga eleksyon. Ang pinakaulihi Aksyon Rex nga local chief executives nga nagpalayag sa ila sa ring suporta po sanday San Carlos City Mayor Renato Gostilo kag silay City Mayor Mark Andrew Goles. Subong lamang Aksyon Rex nga odto may nagdugang isa pagid, no? Si binalbagan na Mayor Alejandro Pibot Mirasol. Siling niya ginasuportahan ko ba na ang tandem nanday Lacson kag Ferrer bagod sa rason niya luyag yaman nga panayunon sining nga duhan ni ang gina-implementar nga programa sa idalom sang ining ginatawag nga Avance Negrense program sang administrasyon. Si Mayor Mirasol Aksyon Rex miyaraman sang ginpalayag subong nga odto kung sinong katandem niya, no, bilang Vice Mayor sa banwasang pinalpagan. Silingon mapapili siya liwat Mayor pero yes sila nga Vice Mayor Aksyon Rex parehas man si apelyido, no? Sino? Mirasol man eh. Galing. So matapos sa pinalbagan, Mirasol. Sino nga Mirasol man? Lawagong ko na nang itugay ko sinong ngalan na sa katandem niya unahon ka ipapati. Iya sa nga pagsuporta sa tandem nga Gov Lacson kag Vice Gov Ferrer. Yari si Mayor Mirasol. I will fully support ang administration kay Gov Bong Lacson. Sila nga duwa. Balo ka naman manuksunod sa mga program, di ba? Amo na yan na kunang ko pero may mga ito ulit sa program. Nanami ako yan sa program sa province. Kaya nga, nakalapot sa amon. Mga dalan, mga kung ano tamapulig, no? Why di siya problema? May nang mapos sa problema kakadto, mapalapitan mo ba sila? Si Bibot Mirasol Ambalya, yes, mata-re-elect ko liwat. Why isang problema siya bisa sinong bungguan niya, papili sa liwat. Pero kung isa mong ang tindog tara nga Vice Mayor, munang first councilor mo, nga sumaka malang sures kamati si Vice Mayor Samuel Gavaranto, taliwan to naglikad nga tuig. So sumaka ang number 1 nga si Orsicio Inudio. Si Inudio, hambal ni Mayor Mirasol, mapapili na siya liwat bilang councilor. Nga ako sa nga Vice Mayor, simple lang, asawa ko. Asawa ya? Oo, sila niya, inang dulo dynasty. Why na dynasty bonga? Gale? Oo, sila niya. Mayara, ganing mag-amay nga
katandiman. Oo, magoto katandiman. Di raya mag-asawagid. Tiyo na na? Oo, why sa nakita ang problema? Muna ang pali. Ang asawa niya nga si Mary Ann Mirasol. Sa matabo nila, sa Binalbagan, Mirasol. Ang sa piyak nga enkwentro, daw resididon man to. Si former mayor man, Emmanuel Randa. Yes, sa Vice Mayor. Tinguan tabi karon malapot si former Mayor Aranda. Anong mahampal ya si Dekay. Si Mayor Marasol Gasiling, way man niya sa laing reaksyon ting mga residente sa Binalbagan. Hipos mo lang niya, way man sila sang laing reaksyon sa siling pagtandem namon nga mag-asawa. Si Mayor Marasol. Sus, kadamo na yung nagkatabo mag-iloy, mag-asawa, mag-amuna. Wala naman tayo na say subong. She is qualified. She is more than qualified. Di correct mo gani. Oo, gani. Oo, di kadamo naman di tansya sa amon. Tinto kang iloy Okay. Ano panginulat nyo sa ibanda? Way man ako lain da. O sige Dimana, sa kongresista, Rex, di supportado yung mangyapon. Si incumbent congresswoman, subod ang si Marilo Arroyo, dara sa 5th District Action Rex, daw mayara sang kahan naman. Sino? Nga magpapili bilang kongresista. Sino? Pilieto, Habilusa, bla mo. Habilusa? Oo. Abi ko si former board member Dino Yulo. Ate, hindi man malayo ang posibilidad. Gali? Kay last naman kita ay ni former board member, former vice governor Dino Yolo atong pagbisita. Ang conference plan ni Subire. Sa anong plano ta sa 2022? Sila nga dason lang bla Axo Marlon sugiran talangka. Way pa. Ang 5th District Rex isa sang pinakabalantayan gid. Gani no kada may kontra guro tanan nadang 5th District. From congressman mayor, vice mayor, may enkwentruhan na yung Rex. Sadya ng linyahan na isulo. Natin si Mirasol nagsiling line up ko na napapasa ko na sa ako sa local political party kayo negay, no? Di mas temprano nga makapreparar mas bulabintaha ko. Gani man. Kaso sang COVID-19 cases Action Rex, liwat naman nga nagbotsog ko, isip ko, siyam kaadlaw sunod-sunod nga pagsaka, no? August 22, 664, there is a nag-start pag August 23, naggasaka naman Action Rex, nagtubo sa 645, halin diri sa 645, hastas kahapon nga adlaw August 30, sige Action Rex ang pagsaka niya. Active cases subong, kung kahapon August 30, ara sa 854 naman Action Rex. Daw kapatamat na sa balik sa 1,000. Ang dugang naman sang saring kaso Action Rex. Daw hindi naman ibagko para sa mga negrosano na kay nagligad na esperisahan man yung nubo saka nubo nga kaso sang COVID-19. Latest packet information halin diri sa may talatapan ni Attorney Ray Fernando Diaz II pakaronanta Action Reports Afternoon Edition. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hiduwaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Samtang nagahilapit ang filing kadamo sa mga ngalan, no? Nga nagaguluwa. Ay, puwerte. Sige good luck lang. Life extension na vitamin D3, mga kak
Kantuan tanay si aksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Bacolod City Police Office, anay traffic enforcers sang syudad na Dakpano, mismo sang Deputy Chief of Police sang Police Station 2 matapos nga nagpang-hold up kuno ini o yaring kaundan sang report ni aksyon Eden Abuso. Sabi si PO, aksyon Eden. Action Rex, nagagpa ng isa ka anay traffic enforcer matapos nagpang-hold up kagabi Agosto 30 sa 18th Lacson Street, Ciudad San Bacolod. Nagagpa ng kilala kay Mark Donny Oberas, 42 anyos ang edad. Samtang ang biktima ang nagpamalibad naman ng ngalanan ni isa ka 21 anyos nga babae kag residente sang Barangay Mansilingan. Sunod kay Lieutenant Paul Vincent Pendon, hepe sa Police Station 2, gikan sa isa ka kalanaan ang biktima sang nagalakat pa uli. Dugang pa, tsaka sa motorsiklo si Obera sang nagpalapit sa biktima, nagtaya sang kutsilyo kag nagdeklarar hold up kag ginkuha ang cellphone. Nagdalaga naman papalayo ang upod sang biktima kag nangayo isang bulig kag natabuan. Ngayara sa lugar si Police Station 2 Deputy COP Lieutenant Andy Ofalia. Rason nga gilayon na respondihan ang insidente kag wala na nakapalagyo pa si Oberas. Karon nga adlaw ginpasakahan ang kaso si Oberas sang kaso man nga robbery. Pamatinatan si Lieutenant Paul Vincent Pendon. Go ahead, sir. Go isaw. Action Eden. Yes, Action Rex. Doon huya si Paul Pendon o isa? Aliyo, Action Elmar. Why kuno? Why unod? Kuno, ati papati pa na karon ang Karon na? Rex. Oo, sige. Ang tingog ni Sir Pendon man. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang sa balita ni aksyon na Roger Gotib sa ilotanay sa Cadiz kag sagay karon dugay-dugay. Karon lang dugay-dugay kay diri gitanay ho makabulig sa constipation. Ang constipation is a Kantuan tanay si aksyon na Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtada no sa 19 anyos nga lalaki nagasakay sa singgol nga motorsiklo, patay iniho matapos nga nabungguan, nawasak gid ukon ang wasak nga nakabunggo sa wasak lang at tubo.
sa tunga sang dala, no? Muning problema kung kaisa sa kung may galing na pagruin na naigid sa pagpadalaga na kay kung kaisa may mga tubong kawigit sa dalan, kung kaisa may tinumpukan pa sang tubuman. Sa syudad sang Sagay, subo-subo maning nga balita ho, nadugangan pa ang napatay sa bungguan ay isang duha ka motorsiklo. Natabo ini kahapon sa hapon. Nanong update sini yaring kaundan sang balita ni Akson no Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Akson Roger. Action Rex, patay ang 19 anyos nga nagasakay sa single motorcycle matapos nga ini ang nakabunggo sa nagatumpok nga tubo nga nahulog ini posible sa isa ka hauler nga biyahe kay padulong sa sentral nga pagadalaan kini nga tubo, pero ini lang nawasak sa dalan sa boundary sa nga siyudad sa Sagay kay sumuman siyudad sa Cadiz diri ayon sa may access road nga nagaangot sang crossing sa Agustin kag sumugman sa barangay Kabahog, siyudad sa Cadiz. Ang report, ang biktima gikilala ini sa kay Arton Barbat Apparel, 19 anyos, kag residente man sa Villa Barbat, barangay Zone 2, siyudad sa Cadiz. Pero sa report, hindi siya ang nagasakay siya sining Yamaha Meo scooter single motorcycle na magapauli kung tani sa siyudad sa Cadiz pasado alas 7 takna sa gabi. Kagabi gid lamang kagini ang nakabunggo sa sining wasak na tubo. Ginresponderan pa ini sa katapos ang rescue sa siyudad sa Cadiz. Apang pagdala sini sa bayan sang Cadiz City Emergency Clinic ini ang gideklarar nga dead on arrival. Ang iya sining motorsiklo ang gin-custody naman sa Sagay City PNP. Nagsuno pa sa kay Police Corporal Dines Fernandez ang investigador sa Sagay City PNP iya sa Cadiz nga area ang amo nga lugar, pero sa ato man sila nga ginusisa diri sa traffic section sa siyudad sa Cadiz nga iya man kuno sang Sagay, pero ang record nakuha nato mismo sa Cadiz City Emergency Clinic. Yan siya ang dead on arrival ang biktima. Sa piyak na bahin naman, Action Rex, nalugangan pa din ang napatay sa sining aksidente man dito sa bahin sa barangay Lobisayna sa kahapon adlaw pasado alas 3 ang takna. Tadi na ibaluan dire nga sa unang report isa ang patay kag duha pilason na ining mag-asawa sa may Purok Tamburong, barangay Lupisay na siyudad sang Sagay. Suno sa follow-up naton nga pagpangusisa man sa traffic section sang Sagay City PNP, pinagi sa kay Police Corporal Dines Fernandez nga mo ang investigador, ginpahayag sini nga ang dead on arrival kahapon sa gidala sa bayan sang Alfredo Marañon Senior District Hospital amo si Lionel Caro nga 23 anyos kag residente iniya sa barangay Balubon. Ang duha nga mag-asawa nga sa critical ang asawa sa bahin sang hospital amo ini ang duha ka mag-asawa nga sakay man sa isa ka motorsiklo nga ginkilala nga amo sa Charlie Obial. Ang driver 30 anyos, kagsubog man ang asawa sini nga si Reyna P. Obial 27 anyos. Ini sila residente sa barangay Lupisayna. Kining karon lang alas 4 pasado takna sini nga kaagahon. Bawian man sa kabuhi ini si Reyna P. Obial as per confirmation sang Sagay City PNP Traffic Section suro sa kay Police Corporal Dines Fernandez. Sa karon ang iya sini nga bana nga si Charlie ang yara sa bahin sang ospital sa may balwa sa Manapla sa Dr. Ramon Gustilo. Kaginisa pa rin yung bulong bangon kay na bali man ay sining nga tiil. Ang kaso sa Gyapon yara sa Traffic Investigation Section sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Report gikan diri sa norte gabay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutim report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginakson Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag Sagay area. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. La 1:27 ang aton oras. Daligid lang kay matag tapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
kopya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pakigupod mga kaaksyon namon sa kanginan. Kita-kits kita buwasa diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Banat. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon